Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, gabi na 26. Ang oras ginadulong sa inyo ang skip. This study check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Superbond, world-class quality. Ang oras ginagulong sa inyo sa Kawansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Superbond, world-class quality. If my people humble themselves and pray. If they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land.
Maayong hapon naman sa Kung sino mga sino panagkakabangatag sa lamati. Adi naman ang inyo kubus nga lagad si Tito Wilma. Bagaw po sa inyo tugtugpak na alas 3. Sa paglingaw, pagi man sa Martes nga edisyon. Sang This Is My Life. Agos po 11, tuig 2020. Kamusta? Nagkapanyaga na? Okay, Tito Wea. Samtang puno pa kuway ka mo dira. Kang naga-relax. Ang iba nagapanampo ay. Ang ating mga senior citizen, kamusta mayong hapon sa inyo doon nagaligo? Giding ulo ninyo. Na hindi ka mo makagwa. Yan. Behave lang ka mo, anay. Inanglan lang ka mo, anay, magmangin masinulundon. Para of the night, kita gihapon sa lower-lower nga tanan. Kinahanglan din, ha? Kagkaon sang maayo sang mga pagkaon nga masustansya. Kag hindi anay magpasaway. Sunod sa ginapahimo sa inyo mga kabataan para maging safe and healthy ka mo. Okay? Okay, good kita we. Kay kabalugid kita subong. Though hindi na gid siya mapunggan. Ano na lang natin himuon sa COVID-19 pandemic nga ini. Ining masupog, maisog, makahalalit, makamamatay nga klase sang virus. Halos tanan, nagapangabay, nagapakitluoy na diyan. Ha? Para matapos ini tanan. Ilabi na diri sa Becbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, hindi gid natin matago, hindi gid natin manigar ang pagtimbuok sang pagsaka iya sang kadapikan sang virus na ini. Nagakalat man. Pulang taon na ito ng record sa bugos in Pilipinas, pinsaron nyo lang ang saka. Almost 7,000. Di ba kahapon, nagambal kita na siling may problema ang system, may system error. So may delay in pagpagwa. Karong mga alas 8 ng gabi, then nagwa din man kagabi alas 8. Ayos. 7,000. Kay sila tawe, ang bagong nga kasong nagdugang, 6,958. Ma-imagine, no? 6,958. Pila ng kabugisan subong? 136,638 na. Pasalamat lang mga maswerte nga magka-recover. Kasi mabakod-bakod pang ila siniiya nga lawas ang ila immune system. 633 and bago nga naka-recover ina sa bugos na Pilipinas. Nang sa kabugusan iya 68,159. Kag ang nagdugang man naging bawian sang kabuhi kahapon 24. Si nagdugang ina sa record naton nga naglabot na sa 2,293. Yan. Hindi pa gid kamo da magpapati sa mga anak. Sa ato diri sa Bacolod nagdugang kahapon anom. Sa probinsya nagdugang 21. Ang tagsa-tagsa ka mga LGU diri sa probinsya sang Negros Occidental kag diri sa aton sa syudad sang Bacolod wala man untat sa pagpahinumdom. Kag pagpangabay sa aton. Nga diri na lang taanay sa inyong mga tagsa-kapuloy-an. Kung wala man lang kita sa importante, alos na nga proteksyon, hindi na pasunod na sa aton. At talaga niyo subo ang paggamit ng face mask. At na susunod sa balay, ginaduso na. Kung kahapon, si DILG Secretary Eduardo Anyo nag-suggest, di ba, nga pwede din, kinahanglan din. Karon ang nagaduso iya Department of Health na din. Insaron ninyo. Kay kung sa bugos sa kalibutan nga record lang taon naton Tita Wilma, sobra 208,000 ang nagdugang. Sila na sobra 20 milyones ang apektado sining COVID-19 sa bugos sa kalibutan, di ba? 20,237,780. Making yan mga anak mo, ano na lang himo kasi locally, siyempre, dito sa sunod sa Bacolod, ara man di hapon. Kasakit man hambalo, no? Nga ka mga dungol sa ila, no? Sakit na pamatian, hambalan ka dungol niya. Hindi lang dungol, kundi bungol pang, pabungol-bungol. Kasi kung ikaw na mahambalan, masakit sa bilatsagon. Hindi tani, pwede niya ihambal. No? Galikaw, hindi kita makahambal sa mga masakit na mga tinaga. Pero kung ina mga masakit na mga tinaga, amo makapapukaw sa ila balatsagon kung ila paminsaron, siguro pwede yan.
ay ambot sa inyo mga anak. Ay, imagine. Di ba, kadasig lang to kay Manila Mayor Alfred Dolin. Nagpabalo nga nagpositibo sa COVID-19. Then suddenly, breaking news, ginbawian sa Sangkabuhi. Si Comelec Chairman, Chairman, Sixto Brillantes, naghambal, nagpositibo. Sibot naman tao, breaking news, ginbawian siya sa Sangkabuhi, sinigid lang mga aga, di ba? Ang nagpahibalo sina sa aton, siyempre, ang Comelec chairperson niya si James Jimenez. Chairman Sixto Brillantes Jr. passed away. Diba? Pinsaron talang na. Sa pagkahibalo na to, on July 25 to nag-post sa Facebook page, ang bata ni Brillantes na si Zina Brillantes. Sa day 11, isipon, sa 11th day na, may COVID-19, ang iya si Amay. Ang unang adlaw sa diin, siya gin-intubate. July 18, dala pa siya sa medical center sa Manila. Matapos na, hilanat siya. Paghilanat siya ko, July 16, na subong? Sa 11 na sa bulan sa Agosto. Kita iya? Mapitawin ng maho. Hindi man kita pwede knock on wood, ngayon sa atong pamilya, ang nakalitan sini, mga anak, mamo na lang din kita sina sa inyo, no? Tuman kasunod kita sa mga health protocols na ginapahimo sa aton. Makontento kita sa kung ano lang ang magawi na ito sa sunod sa aton puluyan. Hindi na kita maghagay duman kay daw feeling natin, wala katapusan ang giyara natin sa ining hindi natin makita ng virus ngayon eh. Pinsaron mo lang, no? Sa virus, sila na kamilyon ang buwian sa kabuhi. Amo itong hambal na to, halin sa face mask, pati sa face shield, ang hambal naman, ara ginagusok sa iya sa DOH, nga bibisan sagwa, okay? Subong yan sa sulod ng balay. Ang ginarekomendar sa ginaduso nila, ang pagsuksok ng face mask sa sulod sa atong tuluyan. Pero wala man nila ginarekomendar ang pagdumili sa paggamit ng rapid testing kit. Bisan nga, ginasiling, nga hindi masaligan ang resulta sini. Di ba? Hindi nila pag-itaban ang rapid testing. Saging pagwa man to bala kahapon sa isa ka doktora to, nga nagapangabay niya itaban ang rapid testing. Ang hamas ng DOH, nagkadapat lamang ang pagsuksok ng face na sa sulod sang aton puluyan sa mga tion na may mga miyembro sang aton pamilya nga positibo sa COVID-19. Pero, asymptomatic. Kag kung may miyembro sang pamilya nga kabahin sa vulnerable population o kung inandali malapnan sa mga makasya. So, kinanglan gamit face mask sa sulod sang balay. Sino ba na inang mga vulnerable citizen naton? Siyempre, mga young at heart naton dira, no? At mga senior citizen, inang may mga ginabatsyag na balatian, inang may mga medical condition, o kung nasiling naton, mahina kag manubo ang immune system. May tada ginagawa sa gulingon ta, that's why nga nikahalong man kita, ha? Kadungan man sini ang hambal gani ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga hindi na kinahanglan hindi niya kinahanglan ni iba ng rapid testing kit. Kaya nga may iban iyaman nga magamitan ang mga ini. Pwede gamiton ang rapid antibody test sa mga pasyente nga naka-recover na o kung pwede na matag as recovered. Yan. Ay, mga anak ko. Mag-ama mo lang, ang hay-hay lang ta, makumod-kumod lang kita. Pero kung ara sa aton pamilya, amo pa ng pagsala-sala ta, saan o pa ta mahulag? Ang naman sila nila, saan o pa ta mahulag? Kung hindi subong saan o, kagsin o, siyempre, sa mismo sa natong kaugalingon. Islandan to piko sa Tita Wilma, Ari ho, ang mga wala pa bala nakakuha sa ila sini ayuda, bawari naman. And the Department of Social Welfare and Development of DSWD nagapangabay sa mga senior citizens
kay mga persons with disability o mga PWD na hindi na lang magwa sa inyo balay. Instead, ipakuha na lang sa inyo representative ang panibag-o nga cash aid nga ginahatag sa ahensya. May nahambal sa DSWD, tama ka, delikado sa mga elderly, tagad PWDs mo, na magwa sa itong balay, kag magulat sa malawig nga pila para kuwaon ang ila siniayuda tungod na sila iya ang pinaka-vulnerable or madaktig na matapikan or malapnan sining COVID-19. Kaya ang DSWD, nagapatuman sa manual, di ba? Manual kay digital distribution methods sa pagpanghatag sa financial service providers sa kanina FSP. Kay cash card para sa second tranche and stop kani ara kasi mga kauturan nga wala pa makakuha mo. Nga sabihin ni sila kinahanglan gihapon nga magpila sa mga payout centers. Ini mga beneficiaryo nga ini para siyempre makuha nila na gani ang mga PWDs kag elderly pwede gid kag dapat magpadala sa ilang authorized representative o kung sino man sa pamilya para makuha ang ila sini ayuda. Kag laki pa ng PWDs kag elderly sa beneficiaryo sa ikaduha nga buling, no? Para nga mainog bakal vitamin o kung ano man nga bulong para sa ila dinaantos nga balatian. Okay. Batian nyo na, senior citizen, PWDs, hindi na kamo magpila. Kahit pwede na lang, kung sino sa miyembro sa inyo pamilya, pwede ninyo subuon. Diba? Hashtag lang ako kung sino ng authorized representatives, kung sino ng nabutang mo dala iyang beneficiaryo mo sa imo nga claim na pwede ina siya. Padala mong imo ID, PWD ID, o kung senior citizen ID ng anak ko. Okay, at update na sa itong sa panahon. Southwest monsoon, syempre, ang dako na bahin sa Luzon, apektado. Ginapabaskog sa gihapon sa severe tropical storm, Nikala. Nga na mo sa si Bagyo Ferdy, ang abagat nga ini. Kaya nga mga bagyo, kabalo na kita, ato na siya, pa-China na siya. Kaghambal naman sa pag-asa, ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Group of Islands, Zambales kay Bataan karon nga adlaw, ang ilang dito ay may experiensyahan, magalumon nga kalangitan nga may mahuyang, tugtog kasarangan man, kag kung kaisa mabastog na pagbubos ng ulan. Lapta-lapta naman nga pag-ulan, ang ma-experiensyahan sa Bansang Cordillera Administrative Region, dito man sa Metro Manila, sa nabiling nga bahin sa Cagayan Valley, sa Central Luzon, mga nabilin mga bahin sa Central Luzon kay Calabar Zone. Ang nabilin pa nga bahin sa aton pungsod, dala na kita dira. May pagulugalong lang kita nga kalangitan nga mabatsagan karon nga adlaw, kag magka-experiensya man kita sa mga pagtupa sang ulan, ina naman niya tungod sang localized thunderstorm. Kag may isa pang bagyo ang ginamonitor ang pag-asa sa sa aton pungsod. Ara na siya subong sa 2,205 kilometers east sa extreme northern Luzon. Ang kunmaniyang buwan sa hangin nga nagalabot sa 55 kilometers per hour. Kag may pagmadlos maman nga nagalabot sa 70 kilometers per hour. Nagahulag ang bagyo sa kada sigon nga 25 kilometro per hour. Ang direksyon niya panakatundan. Pero ang hambalaman sa pag-asa gamay lang din ang tsansa na magsulod ini sa aton pungsod Pilipinas. Nagtungod man sa mabaskog na hangin nga dulot sa habagat, sa gihapon ng gale warning, ara ginbatak sa mga baybayon sa Isabela, Cagayan, Babuyan Island, Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, kag Pangasinan. Kag si Haring adlaw alas 5:42 kaina nagpakita sa kaagahon. Magatunod naman siya karon sa Kasisigmon, alas 8:21. Okay, Tita Wilma, una, 45 Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang gid gali. Mga drivers sa galing kay kinara man dugang, meron man buhin mo, no? Sa presyo sa mga produkto ng petrolyo.
di ba? May price adjustments ang atong mga oil companies sa ilang mga products. Kag sa advisory man sa mga kompanya nga ini, aryo, 25 or siguro sa nakapatughong nabalanan na nila. May 25 centimos kada litro na dugang sa gasolina. Sa diesel naman, pisitas, kung mga elders na ito, ng pisitas na mga anak, 20 centimos sa kada litro sa diesel, kay 35 centimos naman ang buhin sa kada litro sa kerosene. Bot, silingon ang nagsaka lang gasolina, ang diesel kag ang kerosene nagnubo. Pero gamay lang. Naging effective kainas ang aga alas 6. Ang nagpatuman amo ang Petron, ang Flying V, Shell, Sea Oil, PTT, kag Phoenix Petroleum. King Caltex masunod na sila karon mag alas 12 itong gabi. Kag ang Clean Fuel naman sininga hapon alas 4. Okay, Tita Wilma, sa mga nagpamangkot dili sa isang klase kung madayon mula sa August 24. Ay, ambot. Masi ako ganito nagalingin ang gadugang ang sakit ng ulo ko. Kung kalbo pa kung siya, bakit kalbo ko? Doon ako nabala, di ba? Nagpamaniban niyang Department of Education of DepEd nga i-delay o ipa-iway ang pagbukas ng klase sa idalom sa blended learning this coming August 24. Ay, Education Secretary Norbriones kaho. Sila niya, while the dialogue is going on sa social media, as far as we are concerned, August 24, gidya ko no, ang target date. I think no abi kita dira. Blended learning, August 24. Wala face-to-face, kag sa mga lugar nga may risk assessment, halin sa IITF, sila niya sundo naton ang ila sinipatakaran. Wait and see, man hapon ko nino. Pero kamo dira, relax lang. Samtang nag-off the night kita sa inyo mga radyo, si 24, sa mga nag-upload naman sa iTunes sa Facebook Live, syempre via Action Radio Bacolod, upod man ang aton mga updated ng mga balita karon nga adlaw, kag syempre, ara man, ang aton website, pwede man ninyo ma-open, log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph tag sa YouTube, na, of the night kita sa Action Radio Bacolod. Okay? Relax lang. Ginhawa ka muna madalong. So, wala pa na kapanyaga. Of the night, dugay-dugay, ha? Ang ito na na'y matapong nga lalansunon, haragsit sa inyo.
ma'am, ara na sila gapamati subong nga hapon para gidinal sa inyo sa karon niya nga hapon. Gani, relax lang. Off the night pa kita, no? Ni Tito Wilma sa karon niya nga hapon. Kag siyempre anay, sa itong manira mga kauturan, sa inyo man mga pagkinanglan sa mga preska kag mga matahong nga bulak, ara lang sa likod sa Bacolod Base Center. Pero straight ina dera. No? Pwede ka mo magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Para si may kagsitintin nga mag-entertain sa inyo iya mga needs of flowers. Diba? Ara dira na hamtang ang Johnny and Christine Flowers niya. So sa ating mga greetings, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng Ang Pride. COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng Radio Philippines Standard Time at Sa 11:28. Dayan si Tito Wilma sa pagpangilagat sa This Is My Life. Ang ito na ni Dr. Alfred C. Mendelson T. ang
Tito Wilma sa atong sinisulat para iya karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang ito naman basahon nga sulat sa sining nga hapon ari sa iton mismo cellphone, ari sa iton account, no, sa FB account via Messenger. Padala ini sang isa ka utod nga nagatrabaho, nga nagaproblema man sa iyo, utod kag paginawi sa sulod ng puloy-an, o kabuglay toon. Dapat tawagan nga itong letter sender kay May, kag ang iyang mensahe kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa Action Radio, kag sa programa This is My Life, sa Ila Radio, kag sa FB Live. Tito Wilma, kung ang iban may problema, ako may problema ma. Ilabi na gid sa karon nga pandemic. Pagkuan ako sa ngalan ni abi mo, ginabudlayan ako sa akong sitwasyon subong nga pandemic. Tungod, work from home ako. May magulang ako, Tita Wilma, na may bata. Tapos, wala siya permi sa balay. Tungod, nag-opisina siya. Ang natabo, ako ang naobligar nga magbantay kag mag-atipan sang iya bata. Tita kung kisa, makaulugot na. Tungod hindi ako focus sa akong work. Ano ba na ang dapat ko himuon? Hindi man ako makahambal sa ila, nga hindi nila ako pag-obligahon. Tungod may trabaho. Sigurado ako nga hindi nila ako maintindihan, Tita Wilma. One time, ginahambal ko na ina sa magulang ko. Pero, abi mo, naakig sila sa akon. Ano bala ang dapat kong himuon? Para mabalansi ko ang akon pagkatita. Sometimes, naka-work from home ako. Kabudlay-budlay ba? Tito Wilma, kabudlay sa akong sitwasyon. Paano ko bala iplastar sa magulang ko kag sa iya bana? Kag ginabudlayan ako. Mamati lang ko diri sa imo. Salamat, kid. May. Okay. May sa imo una-una sa tanan. Salamat sa pag-share mo sa imo sitwasyon, subong sa imo life, sa imo work. Kag siguro love mo man ang imo hinabilo. And then, isa bisan ano bala, basta hindi basta may disturbo sa imo, mabudlayan ka gid, madistract ka mo, naingid siya. But anyway, sa tutuod lang inday may kabudlay, balansikon. Ang ginatawag naton nga trabaho, aton work, kag ang responsibilidad sa balay. Ilabi na gid kon hindi ini maintindihan sa mga upod naton sa sulod sang balay. Kag since nga ra ikaw sa puder sang imo siniutod, tama gid ka budlay
Kay mapaayon ka po, di ba? Tinatry mo na makaisa. Masiling ka, ginabudlayan ka kasi hindi ka makafocus sa imo umbra, ay na-active pa sila. Tika budlay gid man. Pero try mo uli. Try mo uli approach sa ilang nga mag-asawa. Inang nami, bala nga pag-explikar mo sa ilang nga duha, kung hindi ka makadirect ka, istorya sa ilang nga mag-asawa, ang imo lang anay magulang. Sa imo lang anay magulang, ihambal mo, nga si Manang or anong tawag mo sa iya, hindi sa tanan nga tiun, pwede ako nga mag-atipan kay baby. Diba? Kung ara ka na karon sa sitwasyon sa imo obra nga nagadali ka, may ginalagas ka, pagpasutil, di ka rin maghinibi ang bata karon, or let's say, nagwiwi or nagpupo ang bata, paano na? Kasi nandiyan sa sitwasyon mo, pero for sure, dear, kamudlay yan. Siguro mo man ang imo magulang kay nga makita man niya mo nga makita niya kag naanad siya nga ara ka permi sa balay. Gani siguro feeling man niya nga okay lang sa imo. Once ka man lang nag-approach, pagkatapos nagpabaya ka na kasi syempre nahadlok man ikaw, natahak man ikaw nga masaklaw kag masakit mo nga balatsyagon. Pero may importante nga mapaintindi mo sa iya. I-explicar mo gid in a nice way, ginabatsyag mo gid bala, nga may kaugalingon kagid nga responsibilidad nga dapat mo tungdan sa imo trabaho. Kaya nga maintindihan niya na ay siya, may trabaho man mo. Kaya kinahanglan mo, paminsaron inisan maayo. Ini ginaswasyon ni Tita Wilma. Ang pagpaathag mo, kag pagpabatsag kay manang mo, sini responsibilidad mo nga dapat mo hinuon sa trabaho mo. Kinanglan paminsaron mo gid sang maayo kung sa ano mo nga paagi mapaathag sa iya. Hindi man guro si manang mabudlay explikaran. Kung medyo nag-approach mo palang kag amat-amat ka palang kag kanega na, laylaw ka anay magadali, di ba? Laylaw ka, kambya ka naman the next day or after an hour. Basta nami ilang bala. Subong, try mo kung ano ang oras nga maplastar sa iya nga anong mga oras nga pwede mahatag mo sa imo hinamblo. Amo lang nagmahatag mo para sa iya. Para maanad siya. Nga sa amo nagali nga time, available ka. Okay lang na nga ara ka sa balay, may basta may ara lang bala iban nga upod ikaw, nga amo iyang mag-attend sa needs ng bata. Kasi una nagatrabaho ka. Kung matarangan mo lang ni Manang, kag ni Manong mo, nga magkuha helper, ara ikaw nga magatanaw. Kaya nga kabudlay man subong magsalig sa lang sa mga responsable nga mga kabulig sa balay, ha. Kaya tiniara man kita mga kabulig sa balay nga mga responsable bala kung kaisa. Kaya that's why nga ilas nga employer na hadlok man magbingin sa ilang mga bata. Pero sa mga responsable nga mga salaligan sa sulod sang balay, okay lang na iya. Kaya ara man ikaw, di ba? Ara man ikaw nga magatanaw-tanaw na kung paano at paano lang hinablis mo, wala ginapabayaan, importante mo lang na, so iplastar mo ina kay Manang, kay Manong mo. Para sa bisan ako nga pamaagi, matagpig ka man sa ila. Kaya kung siyempre available ka sa muli nga time, ara man ikaw nga ma-update si baby. Ngayon ka, hindi mo na mention mo kung isa lang ila bata, or duha, or tatlo, muli-mulay na siya ya. Yan kinahanglan ng balainday may mangyan klaro ka man kay Manang mo, especially kay Manang mo, kag sa imo bayang nga lalaki. Kay kung tagu-taguon mo lang di sa dughan mo, dugay-dugay mo ng halinan sang hindi ninyo pag-insindihanay kag hindi namin nga relasyon sa sulod sang balay. Gani dulaa ina, ha? Kinahanglan kung naging open ikaw kay Manang mo, padayuna nga mangin bukas ikaw para maintindihan nila ang imo balatsyagon, kag maintindihan nila ang imo trabaho. Kay kabudlay, balansihon ang imo trabaho kag responsibilidad. Basta ara ka sa balay, tuod nga, ha?
Okay, May? Kag mag-pray ka ang guide ka ni Papa God. Pinanahimuon mo para kay mainan mo. Ay, hindi mo man pag-inigar, halaw mo Manila anak. Pero tigaling hingid mo manin mo siniwe. Okay? Ang aton man ang bahanon, nga ginadulot para sa inyo. Walang sino man ang nabubuhay. Ato man ginadulot para kay Inday May. Nga nakigbahin. Ang iya ka problema sa kabuhi sa karon budlay man di ba mag-work mo responsibilidad mo trabaho mo duganon mo siyempre pinakagaw ka sa untas ka then you relax in day May. Everything will be fine. Trust lang. Kinanglan mo na, kaya mo na. Kinanglan beautiful ikaw adlaw-adlaw. Suggestion ganin ni Tita Wari ka. May celebrity Kojic soap ikaw. Kaya nga yung celebrity Kojic soap may pinaka-epektibo yung nga
Mauputol ganing linya, daw ginakuha na bala ni Henry kagapon mo. Okay? Stay safe always. God bless. Salamat man sa imo kamumandira. Amelia Vilbar mayong hapon tawi kay sa mga naga-monitor kay pamati sa imo program. Paul Fuentes Parparan, yes, ara siya. Nag-upod kay Tita Wilma this afternoon. Kay Vicky Zamorio Fuentes, good afternoon, Tito Wams. Keep safe. God bless always. Pa-shout out lihog sa Zamorio family and Fuentes family sa La Carlota City. Thanks, Tito Wams. Watching FB Live in Singapore. Wow, salamat din. Alex Fuentes, salamat man kay Jocelyn Song Comedia. Mayong hapon lang data Wilma. Si Ma'am Elizabeth Aliwat, good afternoon. Ma'am Wilma, stay safe and healthy. Take care always. God bless you. Yes, likewise, Ma'am. Aha. Lisa, Lisa, I'm sorry. Lisa Monte Castro, hi Tito We. Mayong hapon watching kay nagapamatigid adlaw-adlaw sa imo programa. Nanamian gid ako mamati labi na gid sa imo tin. Salamat dear. Kay sa mga advice mo sa mga nagapadala sang mensahe. God bless Tito We. Yes, ara man si Hirel. Yes, Hirel Locsin Talaban. Good afternoon Tito Welms. Please greet sa family Talaban kay family Locsin nga nagapamati sa imo programa kada adlaw. Thank you, Tito Wilma. God bless. Action Radio. Keep safe. Marilo Trevilla Cantinoy. Good afternoon, Action Wilma Sugaton. Salamat, kid. Kay Norma Okiana, ma'am. Good afternoon. Salamat man. Johnny Aranyes, Kasipong. Tito Wilma, good afternoon. Wait ko lang gali mga family Kasipong kag family Arares. Dari sa Sipalay, City. Kag ginagwit ko man ang family Aranes dira sa barangay Batos sa Gay City. Salamat kay Tita Wilma. Wow, dira naman sa Christine Taxi. Sa aton man mga ano na ganit Tita We? Mga motorista, labi na mga miyembro sa Operation Tulong Task Group. Ederica Ford, thank you, kid. Kay Leonila Tarosan, good afternoon, Tito We. Yes. Chin Osiser, salamat man. Ivy Lucasan, good afternoon. Kay Harry Tenerefi, watching from Zigzag. That's Buminda Puerto Princesa. Wow, Palawan. At last na, kamusta lang dira sa mga taga Palawan? Kabalugin na si Tito We. Bala, may mga listeners kita always from Palawan. So kamo diri halong man kung kami diri nagahalong sa inyo man aton prayer para gid sa bugos nga katawhan. Harry Tenerefi, salamat man nagaupod man sa aton online ang akon kabatchmate amon presidente Ronilo Tuzon. Good afternoon. Mayong hapon sa This Is My Life. Kay Action Tito Wilma. Happy Tuesday sa imo tita. Be safe. Alex Fuentes, thank you, kid. Kay Sister J, kamusta lang ikaw dara? Kamusta? Halong-halong gida? Yes, Tito We. Sis Jason Yang. Kag sa iya pamilya man diri sa may Murcia. Gaupod man sa ito sa sininga hapon si Amor Malayang. Hi, good afternoon. Tita Nene Campaniel, Tita Nene Fe Campaniel. Inaya always looking lovely and beautiful, kay always smiling. Kay Paul Fuentes Parparan again. Salamat man. Kay Miggy Boy Polvora. Hello, Tita. Good afternoon. Kay Miggy Boy Polvora. Yes, salamat, kid. Kag araman sa Jocelyn Song Cominia. Okay. Relax lang, anay. Liza Monte Castro, ha. Balikan ko lang kamo karon dugay-dugay. Relax lang. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon. Sa ating mga palangga karon nga mga karon. Sa ating mga palangga nga mga tagpulamati kun kahapon di ba ang share ni Tita Wi sa inyo ang mais, di ba ang corn. Minsan man ko kaina mo ano naman i-share ko sa ilaw man. Ang mani kita ko din ako pala kaon din ko mani pala kaon ko peanut butter. Oh, nan paborito ina. Nan. Ang mga benepisyo naman sa mani peanut. Ano bala ina sila ang mga kapuslanan, no? Kabalugid kita nga yes. Kasanisang ibang gani samtang nagainom, nagaistorya, may mani sa ila tubangan nila. Pero syempre, kabalugid kita nga ang mani mapuslanon yan. Bisan nga mataas ang ila sining fat content or oil content, diba? Kag masani syempre kuwan pa na may tambok. Pero dugang sa lahat ng kaya ang peanut or mani, makuhaan ginaton siya pang protein, fibers. Ara na da, fibers kung nga problema kasi nga pagpagwasang higo sa lawas, kaon ng bala mani, di ba? Ang protein, di bala? Yes, nagapabasko pag na sang aton mga katulanan. Kabalugit ng mga mani, matawagin na sila ng mga ractone. Mapuslanon. Ilabi na sa mo cholesterol, blood cholesterol mo. Para sa sina, syempre, masiling pag may mga problema sa ila sa gallbladder. Nagabulig pag sa pag-control sa imo kabugaton. Kaya nga, ginabuhinan sang mani, ang peligro nga imo iya makuha sa sobra-sobra nga katambukon. Kaya ang sobra mga katambukon, madasig iya nga makapataas sang risgo sa imo sa pag-angkon sa isa ya klaseng masikon. Ano man yung klase mo natin, no? Kaya sa mga unang ito, year 2000, makita din natin ang dako nga threat sa mga kalibutan sa karon. Bisan gani mga mani, masiling natin, di ba, ang iya nga content, mataas, may mataas na calories, pero wala na epekto sa pagsaka man sang aton sininga kabug-aton. Sa aton heart, ara ginapakita man sa mga researchers nga ang pagkonsumo sa mga mani kag iban pag mga klase sa nga nuts, makahatag man protection batok iya sa kung ano nga balatian sa koreson. Ano pag ititawe ang ginapunggan niya nga makaangkon ikaw sa mga ang gallstones na sa sila ka mga data ng gallstone isa na ka problema para sila mga 10 to 25% ilabi na sa mga nagaedad-edad na dali kamo nga masubuan sa gallstone. Ang termi nga pagkonsumo pagkaon mo sa mani, may posibilidad nga malikawan mo ang mga gallstone nga ina. Ilabi na sa mga kalalakihan, syempre sa kababaihan ng Tita We. Na? Kag sa nambal man natin, very rich in antioxidants. Bilang masiling naton antioxidants, sa masiling na naton mga siling ba lang nga inang mabudlayan, ikaw nga magpagwasang higko mo. Kag pareho man sa iban nga prutas nga damo siya makapatunaw sa imo mga ginakaon. Kag sa pagid
isa ka maayo nga ginhalin sa protein. Na-mention ko na nakaina, kag malikawan mo man ang diabetes, di ba? Ang mas kami nga sa isang diabetes, amo ang type 2 diabetes. Sa diin, na-describe niya, paagi iya sa manubo nga pagkasensitibo sa imo sini lawak. Sa pagtago sa insulin, ay, kaon kagali man ni kay makabulig ina. Kaya bisa ng proseso so nga amo iya nga masakit, may posibilidad nga baliskaron niya ang isa sa kaagi sa paglikaw sa pag-angkon mo sini. Kag kung ikaw man depressed, depression, importanteng epekto sa genetic factor sa depression. Kaon-kaon, nablan dito man, at pala nga usap sa mani ka mag-focus o mag-concentrate na panigbanong na katabalo na ubos mo ay oo. Nani ang sa skin. Diba ka may vitamin E, kag vitamin B, komplikado mo vitamin. Ang mga mani nagabulig man nga ma-maintain nga healthy ang emotional skin. Kag ginabuhinan niya o ginapanubo niya ang risgo nga maka-experience siya ikaw sa stroke. Kag nagabulig man nga malikawan mo ang pag-angkon sa cancer sa tiyan. Kag papuslanon man ang mani sa mga nagabusong. Kaya nga sa tiyong sa ila pagbusong, kinanglan man nila mga nutrition sa lawas mo, di ba? So, dako ang madugang sa mani. Kag pilaman ka mga nutrition ang kinahanglan pag niya mas masobra pag didira. Pero tandaan lang din naton, ang pinaka very rich in protein. Ara gidya sa ang mani gidya. Ang ara sa mani nga protein, aranchin, panarachin. Kag posibilidad mangin mangin rason ini sa paandam sa allergy, kag reaction sa iban man nga mga tao. Pero si tanaw ang tandaan. Ang mani isa ka maayo iya nga makuha ay natunsing nagkalain-lain nga mga vitamins and mineral. Kag nagapa-alerto man sang memorya. Yes, so sa mga kabataan naton dara ha. So pila lang ina sa mga magagmay naton nga mapuslan sa pagkaon sang mani. Ang iya sini mga benepisyo kag ang iya nutrisyon nga mahatag sa aton ikaayong lawas. Alas 2 Media Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang bala Tita Wilma. Ang aton man anay Dr. Alfred Spearman. Ako pagkatapos ang aton commercial break. Isip mong Okay, salamat man. Mayong hapon lang na sa aton mga kauturing nga nagapud sa aton FB Live. Miss afternoon upod kay Miss Marife Novales dito sa Camelot of Meadows or Meadows of Camelot nagam sa lagi ko na permi. Salamat gid. Miss Marlene Diaz, may damo gid nga salamat sa imo. Si Brian Ray Soriaga Monsale bagoti utoy men siya kadlaw. Thank you gid. Miss Heaven kay Yalo Emailed Chipati na yung mga FB account name nila mo. Well, anyway, okay lang. Miss Henry Locsin Talaban, kay Riza Andrade Ribario, kag kay
Ato to Richard, Dennis Richard Tiboro, masalamat man. Bing Bautista, kay Lenny Valencia, salamat man sa imo. Maria Luz Grijaldo Makunat, Mami Diana Consolacion, mayong hapon lang dara sa inyo. Mami Diana Consolacion, upod man kay Daddy Boy, dara sa may Isabela, kay Mami Pilar, and of course, Nanay Dayin, kay Ophelia Garci, good afternoon lang dira. Salamat man sa inyo. Balikan ko gali si Ma'am Liza Montecastro. Mayong hapon Tita Wilma watching kag nagapamatigid adlaw-adlaw sa imo program. Namian di ko mamati. Okay, thank you, thank you. Ginhera Luxin Talabay. Good afternoon to Wilma. Please greet lang sa family Talabay kag sa family Luxin nga nagapamati sa imo program adlaw-adlaw. Thank you Tita Wilma. God bless Action Radio and keep safe. Yes. So, pila lang inasaya ito mga greetings naman, dugay-dugay. Balikan lang kamukha ni Tita Wilma. Dugay-dugay. So, stand by lang kita. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal Radio Philippines Standard Time. Yes, apa na yun din si Tita Wilma. Amelia Vilmar, mayong hapon sa mga nag-monitor ko man. Program. Thanks, Git. Kagay sa Christian Rowa. Kag, bigali taliwe, mo kay Manang Corla, dira kag kay May, mayong hapon lang sa inyo. Kag dira man sa may salon. Kay Doktora Rosemar, sa kina, Reyes. Kag kay May. Kay Diday, may hapon na Lola Pansing sa Eroreco, salamat gid. Pero dali gid lang, sa itong dira mga kauturan, galingan, need ninyo gid cash gid. Kung nagka-problema ka mga kwarta, para sa inyo man negosyo, o kung kinayos ang pamilya, o whatever nga importante gid, kag gusto ninyo mag-loan,
ano man yung klase siyang loan, halin sa real estate loan, car loan, salary loan, SSS or GSIS loan, truck loan, pwedeng gid. Inquire lang kamo sa Golden Sen Finance Corporation. Pwede kamo katawag ang aton mananay Dr. Pinoy, Squalene capsule nga 100% okay. Happy birthday. Leo na kita titawe. Sa mga Leo, kadlaw ko sa mga Leo, amo ni mga natawo Hulyo 23 to Agosto 22. Leo, ang tanan nga kaayo himua sa imo isig ka pareho. Kay kung mahimo mo ina, ano ina ang isa sa mga rason nga makabarton ikaw grasya halin sa kahitaasan. Insakto man, di ba? Pero hambalin sa horoscope mo Okay. Kag i-focus mo man ang imo igtalupangon sa imo mga utod nga kinahanglan sang bulig. Hindi ka magkanugon nga maghatag sang bulig sa ila. Especially sa ila pagtuon. Mga masuwati mo nga numero Leo, 9, 18, 27, 29 kag 37. Lucky color, neon green. Virgo, ang mga Virgo naman natawa Agosto 23, tuntong Setyembre 23. Virgo, hindi pag-ubang pagsalig nga ginahatag sang imo abyan sa imo o kon sang imo superior kon ikaw man ang may trabaho. Hindi mo gid pag-abusuhan. Kinahanglan magtarong ka man sa imo trabaho kag magdedikar kay para ina sa imo kaayuhan. Mga masuwati mo nga mga numero 2, 3, 23, 34, kag 35. Strawberry red is your lucky color.
Sa mga libre naman, Setyembre 24 tugtob Oktubre 23. Yes, Libra. Tungod ako ang suporta sa imo palangga sa imo. Dako man ang iya pagsalig sa imo ikasarang. Baw saludo gid sa imo, no? Gani himoa ang dapat mo himuon. Basta para sa kaayuhan. Mga maswati mo nga mga numero 11, 13, 25, 27, kag 40. Lucky color, red. Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio naman ni tao, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Hindi, gid pagproblema, haga. O, nakambalan sa horoscope mo, hindi mo gid pagproblema kung sang dako ang kwarta. Kag, ang imo gin pangako, matuman mo man ina. O kung ang gin pangako sa imo, mahatagan man ina katumanan. Good for you. Kinanglan ko naman yung maalwan ka man karon nga adlaw, Scorpio. Mga maswati mo nga mga numero 8, 12, 25, 29, kag 24. Aquamarine, your lucky color. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Yes. Kung wala ikaw obra subong o wala ka trabaho, dako ang tsansa nga imo atubangon ang pagpangita sa trabaho. Dako ang tsansa nga mabatong ikaw tungod sa imo qualification. Gani, go na sa mga wala trabaho nga mga Sagittarius. Masuwati mo nga numero 4, 5. Justin 9, 23, 36. Your lucky colors, navy blue. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tugtog, Enero 19. Oy, Capricorn. Likawan mo nga magpag-abli ikaw sa dalanon. Simprano pa balang curfew. Dito sa Bacolod, na alas 8 wala. At alas 4 sang kagahon. Pero outside Bacolod sa India. Na? Hindi ka man mag-upod sa mga nag-istambay lang dira. At sinuhaan mo nga maging productive ikaw ya karon nga adlaw, Capricorn. Nasuwati mo nga mga numero 8, 12, 25, 28, kag 30. Lucky color, aquamarine. Ina ang uni nga bahin sa ito man pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Gani, relax lang kasi Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang silaman ka mga commercial break. Life extend. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
akong ginaingamyo ang makaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Management sa adults and liver, kinahanglan ginito ng DTX 500 capsule, para man sa iton tagsa ka horoscope iya sa karon nga adlaw. Aquarius na kita Tita Wilma. Ha? Sa mga Aquarius, amo ining mga natawo Enero 20 to Pebrero 18. Tion na ini para nga mabuhi naman ang imo paghigugma. Paamo ka na bala. Kag tion man ini para matagaan mo man panahon ang imo love life Aquarius. Umpisahan mo man nga makig-impon sa iban. Yes, mom, minggaw ka sa iban, hindi ka magpabiling ikaw lang permi isa. At tandaan mo imo. Magmaswati mo nga mga numero, 2, 19, 23, 28, 43. Lucky color tangerine. Pisces, ang imo naman na horoscope Pisces, ang mga Pisces, ang muling nagtao, Pebrero 19, subtog Marso 20. Kinahanglan pa men sa rin man sang maayo ang pagdulungan sa imo relasyon sa karon para malawala sa hinulsulan at sa mga singles ina na mga Pisces, kag kinahanglan halong-halong man. Naswerte mo nga mga numero, 9, 15, 27, 30, kag 41. Pink is your lucky color. Sa mga Aries, Marso 21, tugtog Abril 19, ang imo pagkamay ng gaon karon nga adlaw, ang mga masiling balabat subalan ni ina karon nga adlaw para sa pag-inganyo sa kadamhan. Pero magpalayo ka lang sa mga chismoso. Maswerte mo nga mga numero 12, 13, 22, 38, kag 42. Peach is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ikaw tawiyan. Kung padayon ikaw nga magatinguha, maangkon mo gid ang ginapangita mo nga kadalagaan. Gamita ang ginaangkon mo nga abilidad, ang imo kaanam. Maswerte mo man nga mga numero 7, 14, 28, 39, 40. Lucky color, maroon. Mga Gemini, ini naman ang mga Gemini, nagtawo Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Ang imo bala na tago na kwarta, ini mga na-save mo bala na tipon-tipon mo,
dapat mo inahalungan. Tungod nga may pagagastuhan ikaw nga hindi mo gid malikawan. Mga maswati mo nga mga numero Gemini, 10, 24, 36, 40, kag 42. Your lucky color, plain red. Sa mga Cancer naman, mga Cancer na tao, Hunyo 22, Hulyo 22, o Cancer, hindi ka dapat makikaroon na adlaw sa tao nga nagapahanumdum sa imo. Kundi dapat malipay ikaw kag magpasalamat ikaw tungod sa iya kabalak ka nga ginapakita sa imo. Gets mo? None naman Cancer mo. May suwati mo nga mga numero 15, 22, 29, 35, kag 42. Your lucky color is scarlet. Kabatian na po, ay tuntag sa zodiac sign para man siya tuntag sa kang horoscope para iya karon nga adlaw. Martes, di ba tawin, no? Martes, Agosto 11 to 2020. Prepara na ta ang mga pita iya dugay-dugay. Ha? Mga pita dugay-dugay, so prepara rin ninyo mainit na tubig. Kag ang isa ka sachet, St. Gentle plus coffee mix. Na, kinanglanon din nato nina. Para Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon
Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Contra stress, ito na rin yung clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, sa sinigabahin, pagdanan ninyo sa Tito Wilma sa pagmamaliw sa orasyon interata, by to 6 COVID-19.
Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Batok sa COVID-19. Magpapalanggit mo ito pala madam mo binyo salamat sa inyo pag-upod kay Tito Will magkaroon ng hapon. Direct kay Judalis Macawili. So sorry, long di tama-tama sa lawig sa inyo. Greetings. And good afternoon kay Girlie May at hong so sinigabahin si Tito Will mo magpaalam pasensya na sa wala na kung malabutan ka madam mo binyo salamat sa inyo. Antes man kita magpaalam ang ating Bible verse for the day. Halin sa Luke chapter 12 verse 15, it says, "And he said unto them, Take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesses." Salamat yan. Buwas na naman, standby sa matahong nga drama, nag-practice ng paghigil. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod,